politika, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugin nga salamat. May aga sa aton mga pinalangga nga managpalamati sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura. Ini inyong anchor, Lucila Pirartilia, kag ini nga programa nadulong sa inyo sang Department of Agriculture sa pagpanguna sa aton nga Regional Executive Director, Ma'am Rimilin Ricoter, kaupo ng iyang duha ka technical directors, Engineer Jose Albert Barobo kag Dr. Peter Sobrevega. Iniman nga programa kinasakdag sang Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna sang aton nga gobernador Eugenio Jose Bong Lacson, kaupo ng iyang vice gobernador Jeffrey Ferrer. Of course, ginasakdag man ini sang Office of the Provincial Agriculturist. Kag sini nga aga gatanyag nato ng aton dok nga mga managpalamati, no, mga farm workers, aton nga mga fisher folks, aton nga mga farm laborers, kag tub sa mga malabutan sa aton nga tingog. May aga sa tanan. Kabay pa nga nakapangapi na kamo kag nagarelax na sa bunga aga. Kag magpamati naman kamo sang mga informasyon, balita, updates kag mga programa nga ginimplementar sa Department of Agriculture diri sa probinsya sa Negros Occidental. So kung maghambal ka kita agriculture, no, encompassing ini sa tanan-tanan nga sektor, no, including na of course ang aton nga partner man naton diri subong sa pag dihon or pag-implementar sa mga programa sa agriculture, ang mga aton nga isa man naton ka partner diri sa office sa Provincial Government of Negros Occidental. So gusto na akon nga hatag sa inyo taga nato sa PO ang aton subong nga kaupod mga pag-ignonaano naton sa party mas agriculture, pero may special sector kita nga pagkatalakayan subong. So gusto na akon nga ipakilala sa inyo ang aton subong kaupod paghinon-anon sa ang aton nga outstanding. Siyempre sa gusto magpa-mention sa akong outstanding provincial veterinarian siya. So, without much ado, I would like to introduce sa inyo ang aton nga kaupod sining nga kagahon, si Dr. Renante Dicena, ang aton nga provincial veterinarian. Dok, may aga, kagatamyaw naton ang aton mga managpalamati. Yes, Miss Lucila, mabugnaw nga kagahon sa aton mga mangunguma, kag sa aton mga kaupod sa gobyerno, kag ako gapanamyaw gid sa mga listeners ang imong mabantog nga programa diri sa Action Radio. Good morning. Okay, salamat gid Doc, no. Og first ng aton nga mga managpalamati diri atong ginatamyaw gid kag subong nga aga sa nambalan naton nga lain naman nga sektor sang mga impormasyon ang aton mga idulong sa ila. Doc, pwede naton mahatagan sang gamay nga briefer or gamay nga statement kung ano bala ang mandato sang office sang Provincial Veterinary Office para nga sindihan kag balaan nila kung ano gali ka importante ini sa aton sa agrikultura. Well, ang Provincial Veterinary Office was created per Local Government Code Republic Act 7160. Okay. At 30 anyos na ang Provincial Vet sa Negros Occidental, no? Sa February 23 nagsaulog ang aton opisina sa ika-30 anyos ang Provincial Vet Office. Wow, anniversary. Muna ang laing mandated o mandatory ang pag-create sa provincial vet, ang city veterinary office, kag optional ang municipal veterinarian. Ano ba lang obra sa veterinarian sa local government code? Ang provincial veterinarian amo ang nagapatigayon sa mga pagpadamo sa kasapatan kag pag-establisar sa mga breeding centers, AI centers, dairy farms, kag tuhay-tuhay nga mga production technology sa pagpadamo sa kasapatan. Ikaduha, sa research kag frontline ang opisina sa pag during calamities, kag kabahin man kita sa paghatag sa extension services in terms of farmers organizations, kag tuhay-tuhay pa nga mga programa nga ma-link sa mga agricultural methodologies
kay integrated man ang ng programa sa Negros Occidental, no, in terms of the delivery of basic services dira sa aton mga munisipalidad kag sang syudad. We harmonize the programs and projects with the local government, aside from the fact nga may mga national programs nga ginapatigayon ang probinsya sa Negros Occidental. Okay. Na-mention mo, Doc, nga this is of course in compassing yung program implementation, and di pa natin ma-set aside ang kamatuoran, Doc, nga naging partner na giniya sa atong mga nguma ang pagpanagod sang sapat, di ba la? So nangin na nila nangin daw tani memorya pag na nga gapdanay gina ang pagpanguma kag ang sapat. Pero sa dalayon naton nga pag-implementar, Doc, na insindi man kita nga nangin dako na ni siyang industriya diri sa Negros kag of course sa part sang Western Visayas. I hear, Doc, nga pila na gani ka multi-million nga industries bunga ang ginakaptan naton sa livestock industry diri sa Negros. Well, ang industriya sa kasapatan, labi na ng poultry, is 8 billion industry. Wow. No? Ang aton nga broiler, mga 4 billion plus native chicken. Wow. And ang egg industry is 1 billion, upod ang ducks. Thirdly, ang gamecocks, mga 3 billion industry. Wow. Ang aton nga baboy, mga 6 billion industry. So, inatanan na kaupo na sang mga feed mill, mga transport, and ang cattle, goats, carabao, billion man siya nga industriya sang livestock sa Negros, and ginagamit ni siya ang aton nga mga waste para sa integrated farming. Yes, oo. Farm waste as energy. So, amo-amo na ng mga biomass, biogas. So, dira nagatutok ang aton nga opisina. Okay. So, meaning to say, Doc, ano na siya, inang wala sang waste nga matabo, kaya siyempre ang mga waste ang mga sapat, ginagamit gapon natin sa different naman industry, like sa aton nga, sa tanom, kag sa mga fuel natin, sa aton nga consumption natin sa household, di ba, Doc, no? Later on, mabalaan pag nato na nga kung ano pagid ang mga ang mga recent nga programs sa Office of the Provincial Veterinarian Office, no. So balikan ta, Doc, sa bunga panahon, ano ang anong mga threat nga na sumalang, mga challenges nga sumalang naton sa aton nga program implementation, like sa aspects ng aton nga livestock industry. Ang una nga threat is the importation. Yes. So, kay ang problema naton, how the farmers will market their products. So, gintingwaan sa probinsya, magpatindog sa mga meat shops sa bilog nga probinsya. Kag ang pinakadako amon diri sa Ayala, no? Ayala, okay. Secondly, ang isa ka threat naton is amon ni ang mga masakit, no? Yes. Avian flu, mga ASF, foot and mouth disease ang una. And until now, ini mga viral diseases that affects ang human, no? Mga zoonotic diseases. So that's why one of the target namon, ini ang pagbulig sa tao, ang public health. Yes. Limbawa, rabies, nagkalaton sa tao, ining TB, kalaton sa tao, alin sa sapat. Kaya muna ang mga programa sang vet, kay kami nga mga veterinarians are also public health workers. That's why may hazard pay kami, may nga gin-recognize ang Department of Health. So that's why ang sa mga slaughterhouses, sa mga hospital, animal hospitals, sa animal welfare, dira ang vet, ang expertise ng vet na natutok. That's why pag start ko diri as a provincial veterinarian, immediately nagpasar kita sa ordinansa sa pag-create, no? Pag-deputize sa mga paravets. Yes. Ang paravets are those volunteers nga ma-biosecured ang probinsya. So may ordinansa na siya. So amuning start sa pag-obra nga tinlo ang aton nga probinsya sa mga masakit. Okay. So, Doc, ang safety and inang
food grade quality sa aton nga mga products gina-secure man naton from the production pa lang gidok, no? So meaning to say na ang aton nga opisina nagabulig gyapon sa mga farmers how to meet this mga specification or standards sang aton mga consuming public nga siya safety and siya inang free from any contamination nga makapalaton sa tao. Yes, no, kay ang amon nga mandato is to recommend measures, plans and programs to the governor for the consideration of the sanggunian panalawigan. So that's why dito nagsugod sa Paravets, sa biosecurity sa province. Yes. Then after that, ang produksyon. That's why may mga farm ipatindog ang probinsya, may mga breeding centers ang mga nga upod na to sa mga city and municipalities. Dito second nga wave sa amon nga mga programs. Tapos ang ining mga methodologies nga sa marketing, so that na kami katutok subong, no, for the 30 years ang existence, no. So from production methodology, kung ang sapat mayo nutrisyon, mayo ang iyang pagbulong, hindi siya wala problema sa sa masakit. Yes. That's why kita wala na sang himoset ang Negros Occidental. Kasi ang una muna nag-duging sa mga karabaw, mga baka, mga goats. So, ang ginahimo sa probinsya, ang branding, no? So may ara kitang Negros pork, Negros beef nga sa diin ng aton nga slaughterhouse subong diri sa Bago nga ginapatindog sa probinsya. Amo na siya ang gamiton sa aton mga asosasyon nga mabulig kag mapagwa aning produkto, no, from fattening to slaughtering, no, and processing. So amo naman ang sa Alliance of Hog Raisers, sila man naga-process ang ila produkto sa mga 14 ka meat shops nga gintukod sa probinsya. Nasa diin ang aton opisina amo nang nagapasimuno sina, no. And gali ang pinaka namin sini, we have different farmers associations. Yes, no? We have Alliance of Hog Raisers, ang federation nila, but they are Barangay Hog Raisers Association, Municipal and City Association, and sa may cattle, may ara Ukraine, no? Yung United Cattle Raisers Association of Negros, may ara kita nga Poultry Association, Paravet Association, kag ang mga Poultry and Livestock Association of Negros nga gitutukan naton, which are the non-government organizations. Yes. Accredited by both sa Local Development Council and the Provincial Development Council. So those are the partner organization of the Provincial Vet Office in terms of program, project, implementation sa probinsya. Wow. So ano gid ka didok nga pag-implementar. So far dok, ang aton nga mga paravets have been deployed to all 32 LGUs gid sa province-wide. Yes, under the law, ang aton ang kapitan, ang aton municipality pwede mag-recommend sa mga volunteers to be trained diri sa aton sa Paravet Academy sa La Carlota. Diri sa farm naton may training center sa mga paravets. Paravet Academy tawag naton. Wow. Training na sa 3 days, no? Theoretical and practical before siya i-deputize. Okay. So, ma-deputize siya, kaupod sa gobernador, pirmahan ng iya ID, makapractice siya under the supervision of the veterinarian. Ang pagbulong, pag-AI, tanan nga klase sa methodologies na ginagamit naton to increase production. Okay. So in terms of remuneration, may may allowance sila o may salary sila nga ginakuha from the government or ang probinsya may ginahatag 500 pesos mobility allowance. Okay. Kag ang banwa kag syudad, a monthly mobility allowance. Sa volunteerism ni gali dok, no? Yeah, sang 1987 we were awarded sa Galing Puok. Wow. Ini sa Paravet no, ang aton biosecurity sa probinsya. Congratulations. So, amo na siya, no? Ang natabo kag ini sila until now gina-retrain na po ni sila. Gina-refresh para sa mga may advanced training.
para nga ma-update man ang ilang Oo. skills no sa ano na. So far daw makita naton nga among all the provinces no there is Western Visayas nangin aktibo gid ang aton nga provincial vet office by under your leadership kay ka ano tayo nang proactive sa aton nga approach permi. So recently may ara kita threat naman sa aton nga mga poultry products no. How are you able to ano sini nang arrest sini nga issue nga daw nangin ano kita yan nang proactive kita sa aton nga action sini ba? Well, amo to mawagyan may mga association or non-government organizations. Then may mga lobby group for the enactment sa mga ordinances, sa mga executive orders nga importante may ara kalayi no in terms of protection. Kasi regulatory na siya mo because ang under the local government code ang devolution process wala na yung ma-include ang regulatory training and laboratory no. Those are the retained functions of the national government. Okay, so ang local government can initiate sa mga activities, programs and projects pagi sa ordinansa. So that's why ang una ginaugbragi namon dayon mapagwa sa executive order ang gobernador kag ilagson dayon ang ordinansa. Kasi LGU naman na masabat dayon sana. No. Ang provincial ordinance effective na siya for the implementation sa bilog na probinsya. Okay, halimbawa ASF ordinance bawal ang pasulod sa mga karne sa baboy, live pigs. So amo na immediately ipagwa mo dayon na to harmonize the national nga mga laws. Yes. So kung wala sa national law, ma-prevail ang local law. Yes. So muna ang ginobra namon ining sa bagulan sa bird flu. Immediately nag-issue na ng gobernador sa executive order banning the entry of poultry and poultry products sa February 28. So those are the harmonious nga mga policy of the government to counter sa mga threats, emerging diseases, yes, no? So, threats naton sa aton nga industry. So, how about naman dok ang aton naman dok nga ano nga di ba so far we have this executive order number 22/09 naman na sa mga aton nga banning of entry of poultry products. Diba? Yes. So, aside from that, Doc, kumusta naman ang atong na-campaign against ASF? Well, okay. Ang manpower resources nato natutok sa quarantine and inspection. That's why may mga tao ginassign, deputized na sa under the law sa mga ports and seaports. So, kumpleto na from San Carlos, Escalante, Cadiz, Sagay, ng mga ports. Then there is Bredco, Banago, and Silay Airport. No? Then may checkpoint kita gin-establish sa Kabangkalan, Oriental and Occidental nga checkpoint. Ang boundary sa Hinubaan may checkpoint kita. Number 1 kita. So manpower resources ginbutangan 24/7. So overtime mga doon mga tao dira. So okay, sa aton nga programa 4 days pa lang sa implementation ni sa bird flu 5.4 million pesos worth of products ang nakumpiskar nato. Confiscate na dahil, wow, very good dok, no? Gabi ka active, bagay ang aton yung implementation sa aton nga, sang layi nato, no? In banning of this thing. So, 5 point pala dok? 5.44 million ang aton na kumpiskar. Compared sa ASF nga pag-implementar ta sa 2019, 2.7 million ang nakumpiskar sa probinsya. So the governor has the political will through our office to implement sa mga measures and policy nga ginapagi sa aton provincial office, no? So mo na ginatutukan namon. Ang kabulig man na sa aton mga other allied agencies like Coast Guard, Maricom and CAAP, ang tanan nga mga stakeholders kaupod na sa pag-implementar kag ang isa ka importante gid ang pag-involve sang level pa-increase ang level of awareness ng tao to participate kag pa-intindi, no? That's why ang aton media
Trimedia nagbulig man sa campaign naton. Okay. Very good na nga partnership nato na sa Iloilo kay siyempre this is not just for the one community nga maapektuhan sa nimo bilog niya ang industriya sa Negros and all of Western Visayas no kay so far sa bundok ang aton man lang nga probinsya aton man lang ang Western Visayas lang subong ang medyo wala pa yan nagsunod ang ASF no so daw ano pa tayo ang blessed ka kita ya kay daw nagahana-hana siya pero tungod guro sa aton yang preventive measures na gin-implementar naton kaluyan sa Ginoo dok daw wala pag siya sang nakasunod sa aton sa Western Visayas dok no. It is a matter of will of the government to enforce ang law. Number Yes. 2, ang livestock is a private-led industry. So, Yes. ang ownership sa mga sapat, yan sa mga pumuluyo. mga tao. So, dapat inatingwaan nga hindi maigo ang ila sapat para makabaligyan sa husto. Ang government, yan naga-enhance lang sa mga sang programa sa mga sektor. No? Halimbawa, ang mga farmers in terms of rice production, ila na iya umamo. Kitaya nga mga ara sa gobyerno is to facilitate some transaction, to provide inputs sometimes, kag to provide technical expertise Yes, so. sa mga mangunguma. Yes. Drakis na i-dichotomize naton ang programa sa gobyerno. Nga hindi kisa mag-participate ang tao sa programa sa gobyerno. Because number 1, kulang ang aton pagpaintindi, Yes. kag kulang ang expertise sa aton technician. So sa amon bahin, ang capability sa aton veterinaryo na mag-provide sang technical services sa field, among ginauna ko gina siya. Yes. Kay hindi nagpalapit sa imo ang tao nga mangayo sa assistance kung nakita nila hindi kakabalo ang Kasabat sa veterinaryo. yes, ang mga Amo gina, ikadua, ini mga non-government organizations, mga asosasyon, amo ni sila ang aton nga mga down the line, no? Yes, Mga sa barangay, grassroots nga naman, mga sa grassroots. So, isa ni siya ka component sa buong nga ginatangwaan sa probinsya nga ang mga frontline services sang PEMO kag sang UPA together with Provincial Yes. Veterinary Office isahon na nato na sa district office naton. Yes. Kay para ang magpalapit gani ining aton mga farmers isa laman ang client Yes, sa oo. ini mga Aton- government provincial government agency no Yes. nga mag-provide sang technical assistance kag maghatag sing mga inputs nga Yes. available to them. Yes. Amo na Sakto na. ang direksyon subong ni Governor Lacson pagi sa kay Attorney Diaz. Sa agri-abansin naton nga programa of course una gid nga aton nga agriculture nga sector mo so sakto gid ang mga point of view doc nga there should be harmonization and synchronization of all the programs kay ano na siya mo integrated supposed to be ang atong approach para makita naton ang sakto ba lang nga development kag gina ano naton kay kun magpugtak-pugtak sporadic nga approach ang aton di naton makita ang impact sa aton nga bulig sa mga tao nga kadugay sila magkamatingala kita nga kadugay mag-improve because ano na nang ano bala kapugtak-pugtak kayo sa aton mga efforts. No, it is not my point of view. It's already the policy of the provincial government Yes. to decentralize the functions. And the frontline agency with the same clients shall work hand in Yes. hand to implement programs, projects, para isahon na Isahon lang na, ang yes. provincial projects and programs. Because at the macro level, you have to produce, plant. Yes. Para ang mais ipakaon sa sapat, magwa karne, itlog, amo dapat na i-harmonize then butangan sa mayo nga mga forest cover para hindi magbaha ang Yes. aton diri sa inland para mayong aton mga production sa humay, sa mais, tanan, Yes. sugarcane. Yes. So these are the policy that ginhatag na ni Governor during our meeting sa mga department heads, Yes. no? So, amo nang tutukan naton subong ipaintindi sa tao on how the provincial government frontline services in terms of agri-sector ang pag-deliver. Yes. PEMO, OPA, and VET. Yes. So magkita niya ang mga frontliners sakto na nga hinambal mo dok nga kita niya mga frontliners nga mga critical kita nga mga agencies
nga makadulot ang aton nga mga serbisyo nga ginadala under sa aton nga development agenda sa aton nga probinsya headed by aton nga Gobernador Bong Ang Lacson. isa pa gid ang aton Ang problema, ining mga dapat i-geomapping na ni naton ang mga farmers. Yes. Kaya kisa nag-avail siya di sa sa humay, mga seeds, ma-avail man siya di sa baboy, ma-avail man siya di sa the same farmer na nagisa. Yes. So, ang ginaubra sa buong sa aton opisina, paagi sa aton nga administrador, nga i-harmonize naton, i-GIS na siya naton. Nga sa diin, ina nga farmer bala sa isa ka cluster, nag-ayaw pa nga buhi nila Yes, oo. sa ining aton nga palisiyan, no? Kaya aton kisa pila ka tuig na ang farmer amo mangyapon. Di ba? Amo nang kutani tutukan ta, Yes. ipaitsindi sa ila na ining iyang input sa gobyerno ipa-roll over na siya kag makatilaw ang tanan-tanan kag dapat ang produksyon dako. Kaya kisa ang atong panglantawan hindi masustener. Wala sing agricultural competitiveness amo nang mandate sa Abanse Negrense. Kayo kulang hindi competitive ang aton nga produkto kay isa seasonal lang, no? Dapat around the clock, Around the year, whole year round. production. Okay, sakto na siya, Doc. Sakto na siya ng mga point of view at actually there is the point of argument kita. Kaya siyempre dapat mag-updanay din man kita. So, towards development sa aton ng mga kliyente. So far, Doc, sa mga bago naton subong nga mga nga mga program, I mean yung man bago kundi sige naman naton nga implementar na siya. So ang aton plans for mga the next few years is still the same, focus on biosafety, production, and how to respond sa aton market demand sa hindi lang sa national siguro, Doc. We're also looking forward for the makakompete na ta sa even sa Asian market lang when it comes to quality and sa aton nga produkto. Paano natin prepare ang aton nga mga programa sa no? Kung tama ang mga plans and programs dapat sustainable na siya, no? So, ang local government ma-initiate na siya. Don't wait for the national government to provide sa That's why may local government code. Okay, paano mag-sustainable? At hamba kong the farmer, sila ang tag-iya. May ownership sila. So, una, food security sa barangay. You produce what is needed sa barangay. Produce and market sa mga produkto sa barangay. After that, ang municipal and provincial ang food security. Kakis gatutok kasi mga product nga for export, huwag gani kauno ng imong barangay. So that's why dira dapat ang produkto parang farmer hindi na magdala, hindi na mag-damage sa transport, dira mismo ibaligya. Yes. So ginaano ta na, Doc, nga ang aton nga marketing strategy nga di pa lang aton ang isa sang aton programa sa probinsya is food always in the table, no? Si farmer dapat siya ang may percentage na siya nga i-secure sa iya nga self. Hindi iya pagbaligya tanan ng iya nga produkto para nga during times of mga may mga threat kita sa panahon, mayari sa kaunon. At the same time, mayari sa balay ng may buffer siya sa iya nga balay. At the same time, may ibaligya man siya. Pero, ginanato sila, Doc, nga ang consider farming as business, no? So dapat profitable gid na sila kay siya nga activity because useless mo kay kung sige ka lang niya kaobrada so hindi manggali kaya magginansya. So what will happen, hindi ka sustain sa needs ng imong pamilya, how much more for the needs of the community. So tapos, Doc, sa aspect naman sa aton nga geotagging na sa aton mga farmers, under now sa RSBSA naton nga programa, ang Department of Agriculture nag-initiate nila sila sang inabalang locator bala sang mga aton mga registered farmers kay na-register nato ang aton mga farmers sa bilog ng Pilipinas para magkaroon sila sang census of all farmers and farm workers
even farm laborers, no? Para nga mabalaan naton kung may mga dinadampiang yung mga areas na susubong undergoing ina nga programa kag hopefully ano na sa negros naton nga ina nga mga data can be also used sa inyo man diri sa PBO, no, para nga makita naton nga ang ini nga farmer diri sa na-locate pilang iya nga ginapanag-iyahan o ginatalaumang duta pag ano ang iyang mga kasapatan dahil ang ginalista na dok under sa RSBSA. So hopefully with all these things nga going on sa master listing and registration natin sa RSBSA under sa Department of Agriculture, we can make use of this data nga para man sa aton implementation sa aton nga program. Well, sa amon niya, dugay na nang ginobra namon ng jute tagging because we have the ordinance in the establishment of commercial farms. So, ang poultry and piggery, na-jute tag na namon na because sa ordinance dapat malayo ang commercial farm sa mga pamalay, Yes. malayo sa tindahan, malayo sa simbahan, malayo sa 500 meters away from the highway. Yes. So na-jutag na. So mabalaan mo kung anong production area in terms of commercial, mga backyard and semi-commercial. Yes. So ina nga jutaging is part of the development na integrate dito. So kung may sobrang manure sa mga poultry, sa layers, pwede magamit sa gardening, Yes, no? Integrate mismo. na ang programa. So dirita makita ang aton nga integrated farming nga obrahon sa aton tatlo ka ahensya. Yes. Kung natin pagkita ni Doc sa aton nga talakayan, no? Kay Doc, interesting gid kaayo niya. Actually, dami siguro na enlighten subong sa aton nga mga proseso kung paano naton ginadala ang mga programa naton sa aton nga mga kliyente, no, sa aton mga farmers kag mga farm workers, farm laborers, mga fisher folks naton, no. Hindi man lang farmer ang nagasagod sang sapat. Dok mo mga aton mga fisher folk naton ga sagod man na sila da for their consumption kag of course this nakasabat man na sa ilang needs sa ilang panimalay. Anyway, thank you so much sa imong time, Doc Disena, kag nagapasalamat gid kita sa imong ginhatag nga oras kag paghinunanon diri sa atong programa. Iniliwat ang inyong farmcaster, information officer Lucila Pirartilia. Madamog na salamat sa inyong pagpamati kag kabay pa nga nadamo naman kamo sa nakuha ng mga informasyon kag mga updates diri sa aton programa kadalagan sa agrikultura. Madamog na salamat kag abansi negrense. Thank you.